sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Yari ang testimonya sang aton mga ka-K5 na nagdaog sang cash prizes sa Suki Ayuda Promo matapos magbakal sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Ako si Mario Papigas, taga Barangay Gubayubos, nagdaog sang 3,000 sa Suki Ayuda Promo sang K5 News FM at Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Kang umpisa ka Pebrero, permigid ako nagabakal sang iya mga produkto kay nagabulik kit patawhay ka kang nahuna kag nagapasik ang akong lawas sa mga wala pa makatumar. Tistingigid menu ng DTX 500, D3 Bio, may TC, DTX Coffee Mix, Pre-Bio Coffee, kag DTX Premium Coffee Mix. Thank you, Git. Gani ikaw, kung luyag mo man magdaog sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sang mga cash prizes, intra na sa Suki Ayuda Promo. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang nga mga detalye. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Nga aga pamati ka sa K5 News FM. Gapamati ako sa K5 News FM kay makalilingaw gid ang ilang nga mga programa kag the best gid ang ilang nga mga DJs kag anchorman. Ako si Josephine Sangharo, tunay na ka K5. O ikaw, ano bala ang imo ginapamatian? Tutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Wow, may puso. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras las 7:13 sa aga. Oras ginadulong sang DTX 500, Klinika Spore Biotics, Mighty C, D3 Bio, kag DTX 500. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapin sang mga Ilonggo nga wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussions of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos.
Foro de los Pueblos. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos! Lunes na Lunes, Hunyo 9, 2025. Manayanayang panahon sa siyudad ng Iloilo, 27 degrees Celsius ang temperature sa sining oras. Naghatag kita katawran sa tanan nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo, 88.7, K5 News FM Sara, kag sa K5 News FM Pasig City 88.3. Sa managapamati sa K3 FM Yagao sa Southern Iloilo asa sa Antique kag sa K3 FM Kalinog. Sa managalanto sa Facebook, sa TikTok kag sa YouTube, wherever you are, a blessed Monday morning to all. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios makalipay kay magasadya. Salmo 118:24. It is a wonderful thing to be alive. Maayog gid kun buhi ka pa. Ecclesiastes 11 verse 7. Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalaan ginadulong sang ascorbic acid, Mighty C. Department of Health magapanagtag sang kondom sa mga eskwelahan kasunod sang pagtimbuok sang HIV cases. Ilongga, summa cum laude sa kurso ng nursing sa Amerika. Kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo, subong nga tigululan, mahimo nga magadamo. Kag sa sports, game number 2 sang NBA Finals, Indiana Pacers versus Oklahoma City Thunder. 8 o'clock subong aga sa Paycom Center sa Oklahoma City. Abi sang OKC, abi sa managataya sa OKC sang game 1, sigurado ng kakadalagan. Abi nila makakaon na sila sang crispy pata mo. Gali kay dilata, ini nga crispy pata, dilata. Isa ba ilong nga magsugal ka mo, gani magtaya. Taguan nyo na kagibakal na lang draple kag bugas. Para hindi mo tunsay si taguan na lang kagibakal na sang diaper ka bata mo or gatas ka bata mo. Mamba nga yadi madya, yadi pa dyan kasi magdaog kita. Wow. Pag 3 seconds na bilin, nagtira pa si Tyrese Haliburton na Manong Dan Calvo, Sir Alan, na intonses pa. 111, 110. Hoy-hoy ang pako sang Oklahoma. And ang prediction ni Coach Joan Tenorio, ostogid, nga once ka nga close lang ang hampang, kag hindi lang mag-abansi dako ang Oklahoma plus sa Indiana, but is crash again. And this is already the 4th time nga nahimo ini ni Tyrese Haliburton subong playoffs na. Ginimo niya sa Wolves, ginimo niya man sa Knicks, sa Cavaliers ginimo niya man subong ginimo niya naman sa Oklahoma City. Gadugo ang balatsagon, Sir Dulunan Power, Ma'am Bing Birthday, Ma'am Beth Idarlilia, Sir Arturo Lilia, sang mga taga OKC mo. Pero tiya manahambal lang bilog ang bola. May thrill kay may mga prediction nga na 5 na kampang ang series magapabor sa Oklahoma City Thunder this time around. Ti kon makasipi pagilabi Ma'am Long Jane Calumno, Sir Larry Praso, Sir Melchor Recto, Sir Blueberry, sa isa pagilabi ang Pacers subong. And the next 2 games, games 3 and 4, dito na sa ilang home court sa Gainbridge Fieldhouse, Indianapolis, Indiana, sa Huwebes, June 12, Philippine time, 8:30. Kag June 14, Sabado, 8:30 man. Bauti kon makasipi pag-ilabi ni basi kon mag-sweep pagkagpabor pa sa Pacers. Las 7:8 na sa aga. Foro de los Pueblos. Ang Department of Health nagabanta nga 27 million ka mga estudyante ang magabalik sa eskwelahan sa school year 2025-2026. Tamangkot sa mga ginikanan, nanay, tatay, kompleto na yan notebook kabata nyo. Kung iban kaluluoy, no? They have to work pa
antes nga makabakal kompleto sang bag, makabakal bag-o nga biste or uniforme sa mga bata nila kay gisi na ang luab, ang medyas, ayang iban nga medyas kani ginamantinira na lang ang halhal mo nga ginabutangan lang gani elastiko. So ang trabaho mo, Mama Gingging Habilosa, Operation medyas ka naman, Mama Gingging. Mama Gingging! Operation medyas ka naman da. Ining mga halhal lang nga mga medyas. Kag mga pante naman, kag mga brief. Ginanunsyo sa Department of Education nga nagaprepara na sila para sa pagbalik eskwela sang ginabanta 27 million kami estudyante school year 2025-2026. Sunod sa DepEd, mas mataas ini nga numero kinipangkit sa nagligad nga school year. Sunod kay DepEd Assistant Secretary Jocelyn Andaya, ginapatuman na nila ang Oplan balik eskwela o kon preparasyon. Subong nga Hunyo, lakip na diri ang Brigada Eskwela nga subong adlaw nagsugod na June 9. Kaninisan ng voluntaryo nga panglimpyo sa eskwelahan kung sa ato tinaga tawili bala Sir RG Kalanoy Balansa, Apple di up sa mga gidikanan, mga stakeholders sila para nga malimpyuhan ang mga eskwelahan kapit pa sa public schools. Okay lang iya sa private schools kay may mga maintenance officers sila, may mga janitor. Pero sa public schools, ginapangayogid ang volunteerism, ang pagbulig sang publiko. Ginabanta yara sa 165 million or 165,000 ka mga classrooms ang kulang. Kulang mga pulungkuan, kulang lamisa, mga classrooms sa bilog na Pilipinas. Kulang ang pagkinanglan sumong sa Department of Education. Pero kung lang taon mo lang gani ang tagasto sang mga pundo sang gobyerno lang tobla. Inang patarasak lang mo. Dinti mo kita nga highway nga maayo pa, tsugtsugon, buuan, tabunan, espalto. Ang mga talamnan, kag mga kanal, hindi man dapat putangan sa irigasyon, gibutangan nila irigasyon. O lang tawabla dira sa may Saraga, Iloilo, Sir Jinray Siman. So balik naman eskwela next week. And of course, challenge sa manini sa mga gilikanan, sa pag-atubang naman sang bilog naman nga tuig nga mapukaw naman sa kabataan nila para mag-eskwela, ang ulan, ang init, damo na sa mga challenges. But of course, that is life. We have to invest sang education sa aton kabataan. Kay ang kaalam, amo nang hindi makawat. No? And the best legacy nga mabilin sang ginikanan sa kabataan na mambete, di ko na mo abig ni biskwela si Lablab, si Twinkle, kag si Nini Jana. Di ko ni do karon na budayan ka. Ibla mambete, Sir Bebot, sabong hayaha, ipangabuhi ni Papa Bot. Ala, no? Oh, hulat lang kada bulan, may, may ng UK pound. Because, bunga sa edukasyon. So, ang mga kabataan ang mga kabataan nga nagapamati bla subong bisan sa Rojas gapamati subong ang Rojas, ang Capiz, sa K5 Rojas. Abis kuila ka mumayad kay wala gid sang maayo nga dangatan ang timplano pa nga magpamana or gani timplano pa nga mga sawa. Sa latest nga survey sang Philippine Statistics Authority, yara sa 42% sa pamilya nga Pilipino nagpahayag nga hindi na sila pigado. Very good. Pinakabig niya nga record high. Base sa results ng survey sa social weather stations, ginihiwat April 23 to 28. Nagtaas 10%, 10 points. Ang nagpahayagan na poor na sila. Halin sa 32% sa April 11 to 15, 2025 na survey. Samtang 50% sa mga Filipino nagsiling nga imol sila nga mas manubo sang 5 points. Ipanggid sa April 11 to 15 nga survey. Actually, ang beggar mentality or poverty mentality is sa paminsaron na namo. Kung gapaminsar kay mo Sir Felix Singson, kay Manong Bano Baes, dira sa Barangay Lomboy, Panay Capiz, kung ginapinsar mo imong imol ka gisina. Kung nabunag ka, bi Fredelin Anhaltare, Pastor Rodney Sudad, nga imol, hindi na imol yung sala. But if you remain poor, if you remain nga nagligid ka na lang da, kagway mo na ningwa, amo na imo sala. Kaya hindi mo yung mapili da nga pagbugtaw mo, ibiya ka ron, kanan mo imol. Pero kung nagpabiling ka ng imol,
Manambalo mo nga may sulundon ka. Naman imo lang tamon ti. Amo lang ni amon nga sitwasyon. May friend kita very close to us. Damo sila magulutod. Ang nanay niya na-discourage. Samba niya, hindi ka na mag-eskwela no ya. Kay mga manghod, mga magulang mo makatapos sa pag-eskwela, nagparaman na, nagpapangasawa. Na-discourage man niya ti okay. Kung hindi niya mangita kuya sa akong scholarship. And look, kumusta na siya subong? Damo na siya negosyo. And kung sa una hindi siya makasarang sa gulingon niya magpa-eskwela, subong, may gina pa eskwela pa gani. Magluwas bata niya. That is the reality kung nagapaninghuwa kita. Na 7:24 na sa aga sa Pilipinas. Oras dulong sang Mighty C kag DTX 500. Ang dengue ginapaabot nga magasaka sa pag sulod na sang tingulan. Kay suno sa pag-asa, officially, Mambete Soloso, ara na kita sa rainy season. So don't take chances hindi gid magsalig. Kay suno sa Iloilo Provincial Health Office, and this is also applicable dira sa Capiz kag sa Rojas, nga posible magasaka ang kaso sang dengue matapos kag gineclare na ang pagsugod sang tingulan. Suno sa health authorities, ang kaso sang dengue sa bulan sang July kag August usually nagkasaka ni sa ang trend kada tuig. So limpyuhan ang palibot diri sa probinsya sang Iloilo. May ginatawag nga limpyo Iloilo kada Lunes nga lihok kontra lamok. Ginlos ini siya sa uton, nagligad si Mana. Kag kada Lunes, may lihok kontra lamok o kon province-wide campaign nga may katuyuan nga gubuon ini mang ginitlogan das sang lamok nga nagatuga sang dengue hemorrhagic fever. Sa 7:25 na sa aga. Let us pause and let us pray. Lipot lang before we take a break. Nangamuyo kita. Gaano man Almighty, Sovereign Father in Heaven, Jesus, salamat sang bagong adlaw. Salamat Lord nga gin-preserve mo amon mga kabuhi. Salamat sa agang inilod nga makatipon kami sa imong ngalan. Duha o kon tatlo nga nagatipon sa imong ngalan ara ka. Subong Lord ang Iloilo City kag province, ang Rojas City ang Capiz, kag nearby provinces Lord nagapamati sa amon subong on air kag online. Ginadayon amon ikaw ginapasalamatan, and we believe in the power of prayer. Ikaw dira nga wala pa sing relasyon kay Jesus nga masakit ka, ayan pagbati mo subong naglamho ka, nakornihan ka, nabadoyan ka nga sino niya nga ang korman si Ted Francia, pulo pangamuyo, badoy, korni. No, it's not about me. Forget me. It's all about Jesus. Imit lang ini pangamuyo, Lord, nagasurrender ako sa imo. I need you. Patawara ako sa akong masala. Ginabaton ko ikaw, nga akong Jesus, sa akong kabuhi. Isulat ako nga lang sa libro sa kabuhi. Buligi ako, Lord, ayuha ako. In Jesus' name, Amen. I declare healing to those who are sick. We cancel, hindi naman makita nga katalagman, kamatayon, linog, sunog. We bless mo Lord ang kada panimalay, pagidait, ang safety sang tanan-tanan. Thank you for this day, Lord. And we pray, Lord, nga matunaw na ang mga low pressure ngayon Agot nga wala na, Lord, sang halit sa amon diri nga probinsya, sa Iloilo, sa Capiz, kag bugos nga kalibutan bilog ka Pilipinas. We commit to our lives, Lord. Bless ang manegosyo and bless the works of our hands. Thank you sang provision. And I declare open heaven sa kada isa. I declare healing sa mga yero subong sa ospital. Healing for Sir Jerry Casipe. Para subong Lord sa Barotac Nuevo Hospital. Sir Jerry, tuhi ang imong ngagit pangamuyo kahapon sang kasisidmon. Ayon na ikaw. This is our prayer with thanksgiving. Bless the Lord ang mga abroad. Nagapamati subong OFWs. Mga katigulang nga nasa sa mga kabataan. In Jesus' name, Amen. Pag-ibig mo'y para sa lahat. Maayo ang Ginoo, mabakod sa nga dalangpan sa tion sang kalisod. Kaginatatatap niya ang dagadangop sa iya. The Lord is good, a refuge in times of trouble. He cares for those who trust in Him. Nahum 1 verse 7. Nagsiling ang Dios nga makagagahom, pakahuyan ko ang tanan nga nagakontra sa akon. Pakahuyan ko sila sa iba nga mga nasyon, kag mga ginarian, parehos sang babay, gagin alsa ang iya bayo, hasta sa ulo, kag nakita ang iya pagkahublas. I am against you, declares the Lord Almighty. I will lift your skirts over your face. I will show the nations your nakedness, and the kingdoms your shame. Nahum chapter 3, verse 5. This is the word of God.
God takes all the glory and Christ alone is exalted. Time spent in prayer is never wasted. Ralph Corpus, Ben Joke, Lord, I declare protection kay Nini Jana Solos abroad. Keep her safe, Lord. Keep her healthy. Kag yung mga kaupo dito lang makabati man sang pulong ini and makabaton man kay Jesus. Ang oras alas 7:29 na sa aga. Foro de los Pueblos. Hay, Daras Kapis, base kon matingala ka mo. Hay, nano ni. Nga may pulo pa nga mo yun na. Hay, corny na. Ya! Hindi gina-introduce na lang kamo kay Jesus. Kung gusto nyo, kung hindi man, why man siya pamilit. Habang niya itak-tak nyo ang yabok sa inyo, TL ka magpanaw. Di ba lang manong dan? Las 7:29 na. Kumusta ka mo sa weekend? Di ka mo nag-adto, naglagaw ka mo, nag-shopping. Nagkadto ka mo sa bye-bye, nagkaon talaba. So dapat ka makag-detox gid ka mo. Ang iban, nagtulog galore. But sa lingon sila nagtulog, bla tulog-tulog, gid Mama Maricel. Kay ang tulog, amo ning bulong sa aton nga mga gidabatsag. Inom ka na mo tubig, untating inom sigarilyo, droga, kay way na pulos. Kag mag-inom gid mo tubig, tumarka man D3 Bio, DTX 500, kag may TC. Ang tulog naga-repair sang aton guba nga mga cells. Pero kay balo ka, Ma'am Viole Belenson, kay Ma'am Antoinette Casero Toledo, no? Ma'am Tonet, God bless you, Manang Tonet, I declare healing sa imo, be healed in Jesus name. Sa imo nga pangununa, sa imo emosyon, sa bilog nga pamilya. Kay balo ka, ang pagtulog, may mangkot ko sa inyo subong, sino dala nagatulog nga nag-uba? Ikaw, Sir Eric Joel, magtulog ka nag-uba ka, why? Si Ricky man ay! Way magasabat si Ricky, Sir Glenn Celestre, Sir Dan Calvo, kung magtulog ka mag-uba ka mo, why? Kung lalaki, guro, pwede mag-uba, no? Ako go-uba ko kung parang ginot lang. Pero ari, sino dala sa inyo ang gatulog tag-apat lang ka oras? Or 5. Kay balo kang ang lawas ta kinanglagid magtulog at least 7 to 8 hours. Kaya kung nagtulog ka lang sa 4 ka oras, may ginatawag ikaw nga sleep debt. Sleep debt, DEBT. Bosilingon utang. May kulang ka, may utang ka sa lawas mo. Si Ricky Menaay, si Ryan Tabasa. Kay kulang ang imong tulog sa isa gabi. Tilimbawi bilo kasi manabi ang imong tulog bi ang minimum lang abi Ma'am Aisha Ahmad 4 hours. Tiyang aton lawas at least kinahanglan 7 hours mo. So may deficiency or may kulang ka nga at least 3 to 4 hours. Kung sumahon mo na 5 kadlaw abi nga kulang ka sa tag-4 ka oras ka tulog, pilang kulang mo? 20 hours. Amo na tawag nga sleep debt. Sleep debt. So mo nga dapat nga bawi gigitay ning piyong-piyong bla sa hapon bla. Inatawag nila nga siesta or powered nap bla. Parang lawas ta makabawi gid. Amo na kung isa nga kung hindi ka makatulog bilang nga adlaw, gid istorya ka daw galoding lang. Ha? Ano to? Oo gani. Dugay madugay mo nga makomprehend. Kagari pagido, Ma'am Aisha Ahmad. Kay balukang ang pagtulog nga wala sang panti. Makabulig sa pagpaniwang. Abi ma-real talk kita subong. Sino dira sa inyo ang nagaturog nga white panty? Nakayom ka mo ay 7:32. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM. And of course, with the guidance of our CEO, Dr. Ramil Uy, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako niya pag-work sa K5 News FM, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akong kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sa year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magkontat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc
nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager ng K5 News FM Kulasi. So malipayon kita ko, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid niya kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon na sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years kong bilang sa raketyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, di pa ko ang paghangkat because nagapatli ako to the leadership of Dr. Niluy. Isa na rin kabudlay, isa na rin ka-pressure, I am very blessed sa ato mga makako, and that instrument gamit niya is our boss, Dr. Niluy. Lakot na mga lessons na ako na natutan kag ang mga lessons karihan ako kinakabuhi na maging better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang mga sa vision ko dito sa pagpangunan ka ng CEO Dr. Niluy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sa bayaan anuman kadugay, wala sa bayaan anuman kabudlay. Sa mga kababaihan, Scorbiotics, ina-maintain ang pH level sa feminine area. Scorbiotics, sinatabo na ang fungi na nagatugas ang fungal infection kag-utilize sa mga babae. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nanging news writer kita, nanging reporter, at the same time nakaprograma sa radio. Nanging kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan natin ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din ang tanan-tanan na aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton na CEO na si Dr. Niluy. Never ko gina-expecta ang mabutang kagbagay kung sa diin man ko ang mga bagay nga sa una ginahandong ko lang. Kaya binagin ang maglakad sa abroad, huwag ko gina-expecta. But because na-aray ko din sa K5 News FM Philippines, kag-empleyado ako sa isa ka maalwan kag magpinanagaon ng boss kasi Dr. Niluy tanan na experience ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede nato makakompetensya para ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na nato, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagmakabaka, kanaghatag man sa ila sini na best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon ng passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work. Oras alas 7:37 sa aga. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Masay matingala ka mo, nag-change outfit si Ted. Oo. Iman dari sa amon sabong sa kwan, dari sa amon sabong sa disyerto. Ala, no. Kinanglan ko nga magpabalhas eh. Okay man ha, medyo masilaw lang ako galing sa kamera sabong ha. Agwantahan nyo lang. Never mind the face. Matiin nyo lang ang balita. Ha? Ma'am Laura, Ma'am Yenyen Mahinay, Ma'am Bing Space J, Ma'am Betty Solosor, Sir Bebot, Sir Mike Malones, kay Sir Junjun Lingaya, Ma'am Maymay. Never mind the face. Kabay si Nonoited. Ang importante ang balita lang ginashare natin. Alas 7:38 na sa aga. Ali good news oh. Basta Ilongga, hindi lang gwapa ko ni Malampaw. Bugal sang Duanyas Iloilo, J.N. La Pastora Longno. J.N. La Pastora Longno, 21 years old, pure Ilongga. Nag-graduate sa San Diego University sa San Diego, California, USA with highest honor o summa cum laude sa kurso ng nursing. Si Jay ang ginbunag kag nidako sa San Diego, California
Apang lunsay gikan sa Iloilo ang iya ginikanan. Ang iloy niya Aileen La Pastora. Aileen La Pastora kag ang amay Nonong Longno. Ang iloy niya taga Dueñas, ang amay niya taga Pototan. Isa siya sa nakasulod sa nursing direct program sang universidad. Kasi din mas sobra 10,000 ang nag-apply, apang 140 lang ang ginkuha. Magod nga nakuha niya ang pinakamataas nga ranggo sa ila batch, gintanyagan siya nga mag-obra sa hospital sa Chula Vista. Chula Vista. Sa karon naghanda naman sila or si Longno nga magkuha sa National Council Licensure Examination for registered nurses. 7:39 na sa aga. Good morning, Ma'am Laura sa Magaysay. Thank you. Grabe ba paborito gini William ang color? Mayo ni kay kon sa tunga dala ni daw kanako daw ano ganini daw early warning device. Kita nyo, okay man eh. O yun, kaman yung mga bayo. Sa una, ko gasuksok man eh. Pero subang daw, okay man, early warning device ako. 7:39 sa aga, may storyata basketball. Hingagawan tabi 8 o'clock ang game 2, Pacers versus Oklahoma. Damo pinaibi ni Tyrese Haliburton mo. We have Coach Joan Pinorio. Coach Joan, good morning, sir. Yes, good morning, Sir Ted, and sa tanan nga tagpalamati dira sa K5 nga programa. Sakto ginambal mo nga basta gani nga close lang ang hampang Coach Joan, hindi lang makabansid ako ang Oklahoma. Kung matinaga pa sa mga malam, malintikan gid mo. Yes. Daw mo ginatabo, Coach. Anong imong analysis sa game 1 sang Biyernes sa Coach? Yes, ang amo lagin man na ang game plan sang Indiana, no? Halin pa sang actually amo nang naglatabo siya halin pa sang first round. Nga game 1 sang tanan nila nga mga series nagdaog sila come from behind. So wala naglain ang resulta sang game 1 nila sa finals. Dala mo makita ang mga clutch gene sang mga player, no, tag ang ilang determinasyon ngay kundiin pa mag fourth quarter dito pa daw nagagrabe pagid nagasaka pagid ang ilang energy sa hampang. Do you think sa game 2 subong Coach John, by the way, ang K5 Rojas gapamati sa atong subong. Of course, kay wala naman kita sa mga Pilipino, hambalo mo man nga hindi magposta, mas yun pag nila magposta sa game 2. Sa imo paglantaw, ano ni nag-shift ng momentum sa Pacers with this win nila sa game 1 na Coach Joan? Para sa mga nagapamati, din ko ayan sin mapustahan? O doon kita nag-encourage sin eh? Actually, subong ang underdog is still the Pacers. Pero nagamay-gamay ng margin kumpara sa game 1. Because of home court sang Oklahoma gihapon. And Oklahoma is known to come back from losses, no? Hindi sila gid madali-dali perde 2 consecutive games sa buong man nga playoffs. Nagabawi sila and they come up big sa mga amoni nga medyo semi-desperation game na nila na pareho to sa Denver nga nagbalik sila sa perde sila sa game 1 ginbalikan nila sa game 2 sang dako-dako nga bansi. Tapos amo man the series goes along kung maperde sila gani isa ka game mabawi sila pagka next game. So amo na ang naging trend man sang OKC sa subong playoffs. So who's your bet sa game 2? OKC na? I think I'll give OKC the edge sa subong game 2. Although nga ang Indiana, since the first round, wala pa sila katilaw perde game 2. Tanan nga game 1 na daog nila. Regardless man home court nila or home court sang kontra. Kaga sa last 3 rounds nga nagyan nila, daog man sila sa game 2. Kaga ang tanan nga game 3, naperde sila. So, amo na nga ang trending sang ilang performance so far sa playoff. Pero the NBA Finals is quite different kagang ilani nga maging ang ilani nga kontra do hindi man madali-dali. Pero as always ang bantayan lang naton if the game will be close, there's a chance gid maski mag-anom pito ang abansi sa last minute.
hindi kagid gyapon ka siguro basta Indiana ang imong kontra. Kag daw dira sila sa coach Joan nga namitan ko daw galagas bla sila and daw pigar-pigar ang oras nga daw kulang ng oras. Daw na mo pag namitan nila laki. They have done this sa mga dalago nga teams, no? Cavaliers, game mo nila ni sa Wolves. Ano nga ito? Ang Bucks. And then sa Knicks, kag may isa pagika team to, ano ganito basta ang una Bucks nila, tapos ang Cleveland, tapos amo na ang New York Knicks. Knicks kag ang kag ang nagliga ding sa cornering sa OKC. Sa OKC. Ang amo na usually amo na bala ng ang tendency sa mga teams nga nag-aabansi sa amo na nga timpo nga mga gamay na lang ang inuras nga they tend to relax. So, amo na nga dira man niya naga-tribe ang OKC, ang Indiana nga ginagrab nila ang oportunidad nga kung naga-relax ka na, dira sila mabira-bira. Kag evenly distributed abiling scoring While sila kasali kay Tyrese Haliburton. Hindi mo mabalaan kung sino. Ay si Mardark, kung si Turner, si Tapin to sa last time. Toby Tapin, no? Obi on nang nang why sila kasalik sa isa lang or kita mo anom nila ka players sa coach Joan in double digit no double figures 20 puntos mas kaysa and nakita naton nga in crucial situation si Tyrese Haliburton why isang kaba no why kulba yes daw nandan niya na subong at playoffs feel daw ara sa daw feeling niya every time nga mag-clutch crunch time may chance agad magsulod ng iyang tira kun ang Los Angeles Clippers na ginulsol nga gin-trade nila si Shai Gilgeous-Alexander sa SGA sa OKC by lobby kay Paul George. Siguro subong ang Sacramento Kings ga inulsol man nga ang 12th pick nila nga si Tyrese Haliburton gin-trade nila no? Yes, so pati ang ilang superstar wala naman subong gin-trade man nila si Fox no? De'Aaron Fox sa San Antonio. So wala ang Sacramento to daw wala pakatuan ng ilang plano sa ilang basketball team. Yung daw tamang daw sabog no? What if lang siguro ko subong ko what if ko ni 2020 nagsulo sa NBA ni si Kwan mo si Tyrese di ba coach? 20 basta batch na sila kanay Wiseman. Si Wiseman Alonzo Ball. Alonzo Ball. Si Wiseman from Warriors subong injured galing amo nang aral sa subong sa Kwan man mo aral sa Pacers. Hambag ko ni what if kon gin-mold na mismo sang Kings si Haliburton. Si De'Aaron Fox, perte ko. Kaya depende man ang fit Kaya sa that time, duwa sila ka pangayo. Gina sila nga, mas tribe sila kung narang bola sa kamot nila. So that's why nga, hindi man siguro si Tyrese mag-develop kung ara pa si Fox. So that's why nga dako gid nga swerte nga nakasaylo sa Pacers. And subong kita mo may Puma Hali-1 siya no? Tinungtong niya ito sa may table to pag post-interview sa yatong sapatos niya. Sapatos. By the way, si SGA Galinio, sang bata pa siya Coach Joan, mga upod niya nga nagampang basketball dito sa ila sa Hamilton, Canada, mga Pinoy. Hindi na may PBA man dito, yung the Filipino Basketball Association, hindi nga Philippine Basketball. Ang mga komunidad sa mga Pilipino man dito sa Hamilton, Canada, si SGA, si Shai Gilgeous-Alexander, gahampang upod sa mga Pilipino, mga bata ka Pinoy. May aral na community nga. Kaya ang Canada, ang basketball, hindi magitang bilog nga Canada, ito mahilig ito basketball. There are part nga basketball enthusiast nga mga pero laban dira Pinoy. Okay. And by 8 o'clock magasugod na Coach Joan. Pilang kabansi han kung ikaw paglantaw sini. Okay ga pa man coach sila para nga mamba sila. Coach din kami mataya sini man. Hindi ka mo magtaya, iba kanyo lang na bugas. Basa na mas mayo pa. Mo gani. Why lang ko kasi sigurado so why ko ka monitor sang plus minus or ang ad subong ampang. Pero kung ikaw maglantaw, it will go in favor of OKC Coach Joan.
Yes, sa game 2. But I will not OKC, no? On a scale of 1 to 10. Yeah, tagpo ang 7 sa OKC, but you cannot discount the 3. Magani. Sa Indiana. Kaya hindi ka Japon kabalo. hindi mo mabalan. Yaman nga dani may unless nga isa na gid lang solusyon sila sa OKC. Ano coach? Dako-dakoan ginilaban si sa mag-start ang fourth nga mga 30 or 25 nga bansi may dako ang sansal. Pero kung mga matagol 11, 12 lang bisan 18 pa nila lakson pa sila no. Last time to 13 points or 12 points may ginatawag nga resilience ang Pacers kung ng stability under pressure nga bisan nabansiyan na sila. Gary Group pun sila Coach Joanne. Sige lang sila hampang. Amo lang ginaya nga amo lang namin nga karakter sa isa ka team. Wala gaon tatampang, wala nag-give up. Sige. Coach Joanne, game 3 naman kita. Manawag lang kami lawat sa imo. Salamat gid sir. Kapuli ka na de. Yes sir, na may vlog ceremony kami. Para sa inang bayan. Sir, salamat ha. God bless you Coach Joanne. Thank you sir. Thank Good morning sa tanan. Thank you. Foro de los Pueblos. Si Sir Ricky Manaay, Sir Gerald Burgos Tanangonan. Okay, si kamo. Pero pag last minute, pag final buzzer, hibi naman kamo. Manang ambal ni James Yap mo. James Yap la? Manya, don't call it's over until it's finally over. No ano nakagarot no? Don't call it's over until it's finally over. Don't call it's over until the final buzzer. Yung ma-apply man natin sa kabuhi ni, ginalama-lama kasubang sang problema. Pero kung may Jesus ka lang ya, Ma'am Lorena Joso, Ma'am Banhaw, Ma'am Luna Mondido, way kasang kabalakan. So din ka mo, okay, si Aura Pacers. Abi mga pusta nyo na, taguan nyo na, ibakan nyo na bugas. Salamatan, pag mo ka pamilya nyo, ibakan na lang na diaper kagatas. Las 7:50 na sa aga. Foro de los Pueblos. Kanto ka mo sa clinic outlets ha, sa Rojas City, pakonsulta ka mo dari man sa Klinika Haro Iloilo City branch sa Bungadlaw. Free consultation amo man sa Klinika Kalinog kag Pasig branches. 7:51 sa aga. Ang balita tang ini kay by tomorrow mayara man sang mayara sang oil price increase. Kung may oil price increase, kerosene, diesel and sang gasolina, mayara ka mo sang advance information sa matag palamatita parang hindi ka mo alang-alangan. 7:51 sa aga, mabawi kami OKC. Habang ni Sir Jolito Borda. Sir Jolito, ang akon nga mapanogyan, sir, kwan nyo na, nang gapuso nyo si Tyrese sa Liborton. Pero in fairness, sa duwani kay Kwan Black, kay ng OKC, kay Shea, SGA, kag sa kay Tyrese sa Liborton, namianik ko na sila kay very humble, no? Amo na yung mga tao, Benedict Bahade, nga nanimian to. Pero kung hadog, ani kagahanginon, Sir Jolets, amo ginang kontra ko tanan. Ang nami pagidre sa ila kay, kuan sila ng decent nga role model nga aman. Ma'am Rosvic Branyata Laron, nga ini sila, YP ka! O hindi man nga gina personal ta kamoya ha. Why ko labot sa inyo daw kung amo na inyong form of expression. Pero kung sa akon lang bala, Ma'am Marita Lia Metzelina, Ma'am Laura, narigkaman ako. Ang bete, narigkaman taken. May mga kurit-kurit. Mamagatid, amon manaya, amon magani na. Ginarespeto ta ka sir or ma'am. Hindi kita maginaway da. Di si Tyrese Liberton, limpyo lawas. Wait ka sa makita, mga kurit-kurit. Si SGA Wyman. Kag namin sa tanan ang ilang panimuot. Hindi sila hanginon. Hindi sila tikalon. May iban niya nga presibla kay sino niya si Jack Morant, no? Si Jack Morant. Jack Morant may manitay pabangon galing kay maintenance yung mga maghahanginon na. Aryo, sanay sinong nga mga NBA players. Nga YP ka. Una, Russell Westbrook. Pakita nyo bla? Russell Westbrook. Why sang pika?
Ikadwa, Giannis Antetokounmpo. Nikola Jokic, Joel Embiid, Shai Gilgeous-Alexander. Na, amo na, sa ako niya standard Sa ako niya standard lang ng simple ka lang balaya. Ngaway na isang damo pa nga mga kuret ko na da. Because, emulate ka mo sa kabataan mo. Kita nyo paglupok sa una ni Jordan, tahan nga mga bata, magbasketball ka padiwal. Tapos, ang sakay Lebron to, inang huyop-huyop ka daw pulbos na sa side court. Sa kapanahonan ni Stephen Curry, no? Magtira, tapos fist bump ng kuan ba nabunggo ang iyang ng ginomol sa dughan ka magtudlo sa babaw kay ang iya sina nga rationally nga kada tira niya nagapasalamat sa kay Jesus. Amo na nga may Philippians 4:13 sa sapatos ni Stephen Curry. Tiyan mo ni mga mga NBA player dapat naton Ma'am Gemma Benedict Bahade nga sundon. Kasi 54 na sa aga. Di ko kapadugay kay by 8 o'clock nga aton nga NBA coverage. Sir Jolets, bantay ka na! Pero by the way, Ario, pamati bala ka mo sa aton istorya subong aga kay maistorya kita sang ining ginidline naton kay ining kun may sleep debt ka kulang kas tulog ay ang lawas sa 7 to 8 hours nimo kung natulog lang yung 4. Bot silingo si na Ma'am Biole nga kulang gid. Ang pagtulog nga wala sang panty makabulig paniwang. Mayara bala sang malain o kung maayo nga dulot ang hindi pagsuksok sang underwear sa mga babae sa pagtulog. Sabat abi Mama Betty, Mamay Linggaya, Papa Bebot, may mga estilo sa pagtulog ang mga babae. Una diri among mga nagasuksok sang pajama, ikadua among wala nagasuksok sang underwear. Suno kay Nancy Herta sa Michigan State University, mas maayo nga hindi magsuksok sang underwear ang mga babae agud malikawan ang vaginal issues. Mamsel to Osyosan. Ang vagina balasig nga tapikan sang moisture mo kag hindi nagakabalabagan sang underwear. Nga rason sa pagdamo sang bad bacteria sa lawas sang nagatugas sang balatian. Sa isa naman kasi parado nga pagtuon, ang pagtulog nga wala sang underwear makabulig sa pagbuhin sang bugat. Ang pagpabilin nga nakatugnawan ang imo lawas nagabulig sa pag-boost sa imo nga calorie burning abilities. Apang kung luyag mo nga magsuksok sa underwear, loose cotton pajama ang imo nga suksokon. Panugyan ni Perry Godsey sang OB-GYN department dito sa Michigan State University. Pilion ang loose-fitting cotton. Ay ho. Dugang akon, slim ka dyan Tuod yun man nga naganiwang ang babae. Kung siya lang kuro isa, tiniwang Ma'am Luna Mondido, Shai Gilgeous-Alexander, Nikola Jokic, wala man. Aba ni Sir Jolets. Di na ko padugay. Kay mahampan na kita basketball. Ang iba nato niya mga balita, bantayan na lang dugay-dugayan. Masulod na si Sir Eric Joelo. Domol siya kay perdi ang OKC. Dira sa Rojas kag sa Kapis. Ma'am Raquel Gubatanga, salamat sa inyo ha. Kita na lang kita boss, kuan na lang kita mabalos kita boss. Parang may chimpop kita. How to say goodbye without saying goodbye. Until next time, Rojas kag sa Kapis. Talk to you later. See you soon, Ma'am Betty, Papa Bot. Take care. Farewell. I'll see you. Take it easy. Catch you later. 7:58 na sa aga. There is Foro de los Pueblos sa K5 News FM Iloilo. No more night. No more pain.
Standby kamo sa dugang update sa NBA Finals. Wala na siya diri, nabanhaw na siya. He is not here, he has risen. Luke 24 verse 6. Ang oras alas 7:58 sa aga. Elvira Rabang, LV Calcena, Maricel Casiple. Thank you. Standby sa NBA Finals coverage with K5 Enrico and K5 Eric Joel. Who's your bet? OKC or Pacers? Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM.